Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Bleecker Street for Men and Women. Iyan siya ni Bond number 9. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot ang muna kung tulukon. Kag o di parfum ni siya butang bulon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali berde nga maprutas nga makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? For the top, we have violet leaf, blueberry, cassis, kag thyme. Ang violet leaf, presko nga cucumber nga nota. Tapos blueberry, matamis kag maprutas nga dulasang kung simutan. Tapos cassis, nga berde nga dumay pagka-ammonia kung simutan. Kag thyme, nga makusog kag bastante nga herbal nga nota. Kag for the med, we have cedar, jasmine, kag cinnamon. Ang cedar, mahamot nga kahoy. Jasmine, puti nga bulak nga matamis. Tapos cinnamon, matamis kag mainit nga may pagkapulbos nga hamot. Kag for the base, we have oak moss, suede, patchouli, amber, vanilla, kag caramel. Ang oak moss, pait na siya nga nota. Tapos suede, mahumok ni siya nga dumay pagkapulbos nga nota. Patchouli, nga dumay pagkaduta kung simutan. Amber nga pampainit, vanilla nga pampahumok, kag caramel nga panyamis nga matamis gid. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili na lang sa comment section. Sa tuso naman, bye-bye!